Ilonggo Caps on Air. Martes kita ang adlaw, petsa 5 na kita karon sa bulan sang Setyembre tuig 2023. Paupo ninyo sa subong nga aga ang inyong mga ilokap. Ako si Police Corporal Irin Magarso. Mayong aga mga kasimanwa, mayong aga probinsya sang Iloilo, mayong aga mga kaugyon. Ini ang inyong alagad, ang inyong Ilonggo Caps, Police Major Rolando Dayot Aranyo. Makakaupot ninyo kami subong sa sunod naman sa isa ka oras, every Tuesday, 10 to 11 a.m. Thank you so much guys sa aton sining mga followers diri sa aton sining official Facebook page, ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Ang subong man diri sa Radyo Ugyon or Santa Barbara Ugyon page. Patong course partner, before kita mag-start sa aton sining nga program, ginatamyaw gid naton sang mayad-ayadid nga aga ang aton dira nga pinalangga nga Provincial Director si Police Colonel Ronaldo P. Palomo, upod ang pinalangga niya nga tiayo, si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo, ang aton sining nga OLC advisor. Thank you so much mano sa opportunity nga ginhatag sang Santa Barbara Local Government Unit. Nagsubong man sa aton sining management staff sang Radyo Ugyon sa panguna ni Sir Boboy Socaldito. Thank you so much guys sa opportunity kag subong kita sir, ika 11th episode na sa aton sining programa. So kag ginapasalamatan gid naton ang aton sining pinalangga diri nga alkalde, ang aton mayor diri sa Banwa sang Santa Barbara, si Mayor Doc Dennis Superficial. Sa aton sining mga pumuluyo, magkuha na ko mo dara sa inyo sining kape, i-prepare nyo na dara sa tanagalang tao diri sa aton sining programa. Kag pwede man kamo ka comment dara sa aton sining comment section. May nag-shoutout ka mo dara nga mga greetings kag mga birthday or mga celebration na dara, comment nyo ka dara sa aton sining comment section. Kag pwede man kamo ka participate sa mga issues nga ginatakol naton or mga topiko nga ginadala naton sa subong aga. Ang partner, ginatamyaw man nato ng aton dira nga Regional Director sa Police Regional Office 6, si Police Brigadier General Sidney N. Villaflor, upod ang aton dira nga command group kag sa tanan-tanan niya mga regional staff kag mga kaupdanan naton dira sa Police Regional Office 6. Good morning. Kag mayarayan gin nga ganos diri sa Banwa sang Santa Barbara, kag sa tanan naton sini nga mga municipal police station sa tanan nga mga banwa diri sa probinsya sang Iloilo. Nakit na ang component city ang Pasig City. Nakatuwa naton sini ka mga mobile force company dira sa Banwa sang Tigbawan kag sa Banwa sang Sara Iloilo. Kag ginatabyaw man naton partner aton dira ka mga kaupdanan sa Iloilo Police Provincial Office Headquarters ang aton dira nga CDPDA Police Lieutenant Colonel Romal B. Perel, kag ang aton nga DPDO si Police Lieutenant Colonel Clarence Benjo Clarete. Sa tanan naton nga mga tropano nga medyo masako-sako sa subong nga simana. Speaking of masako-sako sir ang aton sini nga una nga topiko, isang aton sini nga mga activities diri sa probinsya sang Iloilo sang sini nga pagselebrar naton sang ika-28 National Crime Prevention Week. Correction gali ika-29 na sir Yes, ika-29 na National Crime Prevention Week. Kag istorya man naton ang update sa aton sini nga palaboton nga barangay and iska election. Kagang isa man sa mga pagadulong naton sini nga mga topiko karon, ang aton sini nga weekly operational accomplishments ang inyong Melocaps diri sa probinsya sang Iloilo. Kung meron kita timpo karon magatabig kita sa mga pila ka mga tips and reminders sa aton sini mga pumuluyo nga despite nga medyo tapos na ang SIM card registration, may pila gyapon ka mga scams or may mga pila gyapon sa mga biktima kang naga-send sang mga scam messages, ang mga phishing and smishing messages sa aton sini mga pumuluyo. Istorya man naton yung partner ang ginpapanaog sa aton sini nga presidente nga executive order ang executive order number 39 o kon ang pagtala na sinisang price ceiling sa presyo sinisang bugas. Yes. Kag sa aton speaking of 29th National Crime Prevention Week celebration naton, nag-umpisa sang September 1 hasta sang sa September 7.
Which is nga sa isa sini kasimana nga mga activities naton, ang Iloilo Police Provincial Office no nakapreparar sa mga aktibidades sa nagakalain-lain sining mga kabanuanan diri sa probinsya sa Iloilo. Kining activity na pabisa sa Biyernes no sa aton sining kick-off ceremony na magginpatigayon sining misa no dira sa Iloilo Police Provincial Headquarters. Kagang sa subong tuig no ika-29th National Crime Prevention Week naton nga selebrasyon na may tema nga Addressing Crimes and Advancing Crime Prevention at the local, national and global levels. Yes sir, nga kag sa subong adlaw no yara nga aton sining mga katropa dira sa banwa sang Leganes no. Yes, Nagaptigayon sang drug and symposium no. Dira sa banwa sang Leganes sa subong aga. Mas ka adlaw no ara naman sila sa banwasang Saraga sa pagkandakman gyapon sa drug symposium kag mga crime prevention advocacy lectures naton. Yes. Kag sa tinikdan sini nga si Badono, Sabado no may giniwat sini nga Project Anak launching dira sa banwasang Dueñas. Sabado sang aga no nga dito nga aton si mga katropa naman sa banwasang Dueñas. May ginikot dito or gina-launch no nga Project Anak ining basketball clinic. So papanguna sa aton sini nga Provincial Community Affairs Development Unit Chief no Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalo. Sa mga nagapamangkot bala partner kung ano bala ini Project Anak no. Project Anak nagastand ini ang anak sa atipano naton ang mga kabataan. Yes. No? So ang tuyo sini actually is to divert the attention sa aton sini nga mga kabataan nga mag-go sila into sports or iba niya mga productive activity rather nga magsulod sila or mag-interest sila sa mga bisyo, especially sini sa illegal nga droga. Kaya nga aton diri nga programa under Project Anak is may duha ini ka component no. May ara kita ginapatigayon dira nga mga lectures no upod ang mga parents ni sa mga kabataan particularly no nagatalk ini about sa sa parenting nga ginatawag iti isa sa mga importante sini nga nga bagay nga dapat sini mabalaan sa aton sini nga mga kulturan especially ang mga ginikanan no kaya ano ba lang gusto nga pagpadako sa kabataan paano bala naton naton no disiplinahon sang gusto ang kabataan naton in order nga mangin maayo sila mangin productive sila nga citizen. At the same time ang isa diri ka component naman amo ang sports clinic no particularly ang basketball. Actually hindi ni gani nakasentro lang sa basketball. No, may mga ibang pagidiri nga mga sports activities nga ginatudlo ang aton sini nga mga team no nga nagakadto dira sa kabanwahanan para mag-conduct sa aton sini nga Project Anak. No kag isagid sa mga tuyo naton diri no ang kabataan naton ma-empower naton kag of course malikaw gid sa malain sini nga bisyo kay ti ang kabataan nabi nakita naton kung wala ini siyang paliwansan ang isa ka tendency is sila no ma-engage sila sa mga nagkalain-lain nga mga bisyo. Kung isa naga-lead na into drug use. Kagamo na no god nga malikaw no kay kadamo sa mga PD mo obra no sa mga pamatanon ay labi na gid ang pag-engage sa sports no nga which is ang ila sino mga potentials kag abilidad PD gid nila magamit in komparada ra sa mag-barabarkada mag-obra sa mga wala pulos no kagang iban gani sir no may ara kita nga mga iban mga pamatanon pa nag-engage no sa pagduso kag sa paggamit sa illegal nga droga. Yes no karon istoryanta no magululutod sa Northern Iloilo nagkaladapan no mga high value individual ini. So mga amuman ini ang isa sa mga makita naton yung malain nga epekto sa illegal nga droga no sa hindi pa dugay istorya naton ina partner. Yes no kag inino nga mga activities ang inyong Molocaps diri sa probinsya sa Iloilo pisa sang September 1 pa kag assign sa 7 nga mga naton nga mga activities sa mga symposium no may ara sa mga tagsa-tagsa ka mga banwa. Yes, nagaikot man ang aton sini nga mga katropa no sa mga gift giving activities sa mga kabarangayan ninyo dira kag subong may mga ginapatigayon sini nga mga clean up drive kag siyempre hindi gid madura dira no ang mga school visitation kag pagiwat sa mga symposium no na kay nagbalik na nga daan ang klase naman sir so gina-take opportunity na nato no nga maka-inon-anon sa mga kabataan no god nga ipalambot aton sa ila nga aton sining mga programa kag serbisyo sa ila sining mga kapulisan. Yes no ginagaan gid naton ini sang
valor no or value ang ginatawag naton sini nga awareness program. Kay ti nagapati kita partner nga kung mataas ini ang ihibalo sa naton sini nga mga kauturan, especially no sa mga pamatan-o naton subong no, that is why ang focus naton ara sa mga eskwelahan subong. Ikakanta kita sa mga symposium especially sa drugs, sa anti-criminality kag sa iban pa nga mga problema naton sa syudad. Kaya ang tinutuyo diri no para nga samtang bata pa ang mga kabataan naton maintindihan na nila kung ano bala ang epekto nga malain, especially sa illegal drugs. Ano bala ka importansya kung malinong kag mataway ang aton nga lugar. Ano bala ang aton mabenepisyo kung matawhay kag progresibo ang aton sini nga pinalangga nga probinsya sa Iloilo. So muna no nga ang inyong mga kapulisan sa sunod-sunod na no nga pila ka maulan na medyo masako-sako no sa mga unalin sa nga July ano sini nga PCR month no Police Community Relations Month, and then sang naliga sini nga bulan nga aton sini nga PNP or Police Service Anniversary man no kag damo sa mga activities nga ginikot naton ilabi na gid diri sa probinsya sa nga Iloilo. Kag subong nga semana din nagahiwat kita sa aton sini nga Crime Prevention Week. Okay. So sa aton sini mga pumuluyo dira no ang why man sang giniliwan nga ginapangayon ang inyo sini nga mga Caps kundi nga suporta no sa tanan-tanan naton sini nga mga programa ilabi na gid no sa mga identified campaign naton sa mga anti-criminality campaign naton nga mga programa diri sa probinsya sa nga Iloilo. No kag tama-tama gid ni partner kay ito sa hindi madugay no magapili naman kita sa mga bag-o naton nga mga opisyalis sa barangay amo man sa sangunyang kabataan. Kag maayo no tani ang aton dira nga mga mapilian nga mga opisyal sa barangay kag sa SK no mga mayara man nga mga programa tuhoy diri sa aton sini nga mga kampanya naton sa illegal drugs, kampanya naton sa criminality, no kampanya naton batok sa mga lawless elements no sa insurgency. Kaya kung maayo ini ang mga programa kung sa barangay pa lang partner, maayo na ang mga ginapatuman dira nga mga programa, lugangan pa sa mga programa dira sa mga eskwelahan naton no sa kabanwanan naton. Bukod ang aton man dira nga mga programa nga ginapatuman sa PNP no. Kaya damo-damo kita sa mga program nga gina-initiate, gina-implementar diri sa probinsya sa Iloilo. So isa ini kadako nga bagay no nga matapna naton ang pagduging sa malain nga droga kag of course no mapasigurado gid naton nga kita tanan-tanan magapuyo sa isa ka malinong kag matawhay sini nga lugar. So ining aton balaan nga success naga defend ini kung paano bala kita tanan-tanan nagaugyon kag nagabinulagay. Of course isa gid kadako diri nga may rulyo ang aton sini nga mga barangay officials no ang aton nga mga sangunyang kabataan. Sa SK naton tandaan naton ang aton nga duties and responsibilities being official no officers sa mga youth organizations ang youth sa aton kabarangayan why lang gid why lang gid nagalimit sa pagpaliga pagpabaylin kadamo kita sa mga programa nga dapat atenderon obrahon para nga mangin mapuslanon ini sa aton especially sa mga paryon ninyo nga mga kabataan sa aton sini nga mga pamatan-on. Kaga sa sining pag-umpisa no sa eleksyon na period alos nakita nato no alos tanan mga kabanwanan na nagapunuan ng opisina sa komisyon ng eleksyon nga simple shows nga damo sa mga kabarangayan naton no nga gusto magserbisyo sa ila sini nga komunidad through sa ila sini nga barangay kay kadamo sa nag-file sa certificate of candidacy nila. So sa tani no sa aton si mga pumuluyo man no sa mga labi na gid sa mga nagapadalagan umpisahan nato nang mga role model kita no sa pagpatigayon sa sining eleksyon nato ng palaboton October 30 nga fair and free election. That is correct partner no kay di ano ang imo da karon nga moral ascendancy kun dili pa lang daan sa election period o sa kampanya pa lang ora pa gani umpisa nga kampanya naga-violate ka na no. Tapos pag-abot sa kampanya da karon medyo hindi pa mayo ang pagdala nato no ang sini nga palaboton nga election may mga pinahugay may bidakla na isang buto o kung ano lang nila nga mga intimidation niya ginagamit para lang magdaog daw karon ano bala karon nga ano bala nga classic values ang aton sini nga ipakita sa aton sini nga pumuluyo no dapat bala kita nga tularan dapat bala kita nga sundon sa aton mga pumuluyo no. So that is why ang aton diri nga mga
Gari dapat ano man kita, no, mangin mabusisi man kita sa pagpili sa katon sining ibutang nga mga barangay official. Kaya of course, kung sino dira ang mapilian nato, amo na ini sila magaserbi bilang opisyalis nato, magarepresentar sa aton sining tingog, no, sa aton banwa, sa aton probinsya, and even sa national nga level sa aton nga gobyerno. So kinahanglan ang aton dira mapilian ang mga aktibo, mapisan, of course, no, may kasangkol. Kag way balas ang ginatawag nga mga personal sining nga mga interest. Kag ang ginakampanya ginaton di partner permi, no, kay election ini balanta ang mga nagapartisipar subong ano sa barangay is kay election, mga lunsay malang ini magpalamilyaman halos, no. So dapat ano ginaton, no, palapnagun naton ang kalinong kagkataway. Kag of course magrespetuhanay kita kung ano man ang mga desisyon sa aton dira nga majority sini nga mga pumuluyo, batuno naton kung kitang napilian. So ipakita naton nga dapat kag karapat dapat kita sa posisyon nga gini hatag sa aton sa aton sini nga mga pumuluyo, amo man sa mga SK, no. Kag kung way man kita ginpalan, so patuno naton, no, nga ang desisyon sa aton sini nga mga kasimanwa dira, no, mga manugbuto naton, pumuluyo naton. Kag di of course, no, ang election after 3 years, 2 years, may ara naman kita nga election. So pasakop ka naman uli, no. Hindi kita mangintikon, hindi naton pag-i-take personal ang mga nagakalatabo sa aton sini nga palabuton nga barangay SK election. Yes, no, kaga sa aton sini mga pumuluyo, no, nga kinahanglan magpili kita sang maayo sini nga mga barangay officials, kay sila dira mismo, no, ang inyo sini min kaupon sa bilog ng mga tinuig dira. Kay siyempre kung ini mga problema nyo dira, dira ka muna gagdalagan nga daan, no. So dapat aton ng mga barangay officials is malapot na or malapit or kag mapos palapitan, no. Compare dira ang iba nabi, no, nga pagkatapos mo daw mabakasyon kung hindi mahapos palapitan, mahapos pa pangayuan. Dapat, no. Kaya ang iba nabi ko sa mahapos palapitan, budlay ganitan. So dapat hindi ba sila nga ganitan nga namin nato ni ng mga material na kundi ng balon. Dapat nagsulod kita sa maning klase ka posisyon, dapat willing kita nga yatag ang ikasarang naton para mabuligan ng aton sini nga mga kasimaryo, especially ang mga pigado, ang mga kubos naton dira. We know nga kadamo gid sa aton sini nga mga motoran, no, nga mga kubos dira sa inyo nga kabarangay nga nagakinahanglan gid sa pag atipan o bulig sa aton sini nga mga barangay official. Kaya aton sa mga barangay officials dapat full time dira, no, sa sila sa inyo sini nga barangay, kay in case of mga emergency, kag in case nga kung may mga problema kamo dira, pwede gid ninyo palapitan sa gilayon. Amo nang dapat kitandaan sa aton sini nga mga kandidato nga ang posisyon nga ginapapilian naton kung palaron kita da, hindi niya kung nga titulo lang ang aton yung lagson. That is more on public service, no, kung magambal kita public service, even nga this oras sa gabi yun dapat handa kita, willing kita, available kita nga buligan ang aton sining nga mga kasimaryo dira nga nagakinahanglan. So meaning aktibo kita dapat nga bilang mga barangay officials, SK official. So kaya aton nga mga barangay, no, dapat open in 24 hours sila binigay sa aton sa mga barangay hall, kay isama sa mga directives, no, sa Department of the Interior and Local Government na dapat may tao dira sa aton sini nga mga barangay hall, no. So muna dapat i-improve pagid sa mga kabarangayan na in just 24 hours, no, dapat no may aragin nga naka-assign dira or may naka-duty nga mga barangay officials, no, kay nga atong mapumuluyo nga daan isa ang una gid madlaganan isa ila sini nga mga barangay, kay may mga problema kung kaysa or may mga ilikutanon kung kaysa nga pang barangay lang gid, no, nga dapat dira pa lang mismo sa barangay level ma-settle na sa gilayon. Yes, no, kay part and parcels ang trabaho sa mga barangay officials naton, especially dapunong barangay, no, immediate naton ang mga problema dira nga nagkatabo sa aton nga lugar. Hindi na naton pagulaton nga maglagko pa o kung magdako pa, no, to the extent kung sa nag-aabot sa punto nga magpinatyanay. Kung isipon mo ang ginumpisan syado kagamay nga bagay, kag kung na-mediate ini, no, kung maayo kita nga opisyal magipatigayon, no, kung magitawag naton magipatunga, no, sa mga problema dira nga nagkatabo between sa aton dira nga mga kasimaryo, mga pumuluyo naton, hindi na magdako kag
hindi na maglala ang problema. So kinanglan naton ang mga opisyal no nga may mga abilidad para nga mag-mediate sa mga problema nga nagakatabo sa aton barangay. Yes, no kagaton sining election period no nag-opisyal na nga nag-umpisa sa August 28 no kagini makatapos sa November 29 no kagakadungan sina nag-umpisa naman aton sining election gun ban. Yes, no kay speaking of election gun ban, mga diri sa probinsya sa Iloilo may duha na kanadakpan nga mga individual in violation sini sa aton nga election gun ban. Ang isa diri nadakpan dito sa Banwasang Haniway, no actually na sanggin talikdan ini nga September 1 no during the checkpoint operation kagin kandak sang aton sini nga Regional Mobile Force Battalion. Kagang isa naton dira ka nadakpan no sa Banwasang Carles. Inidungan man sa pagkandak sang bypass operation sang aton sini nga Provincial Drug Enforcement Unit kaupod ang aton dira nga Carles Station Drug Enforcement Team sa pagpamuno gid ni Police Major Harold Rendora kag ni Police Major Fortunado. Yes, no? Amoy ng mga kagang na tikma dito, no? Na identify naton sa kay kay Raul Yu Jr. no isa man ini ka kilala man o na tag man ini as high value individual no kagi pumuluyo ini sa barangay Poblacion Zone 1 no dira sa Banwasang istansya. Ang pagkadakop by the way no ni Raul Yu ni is a product of the follow-up operation kagin kandak sa aton nga Provincial Intelligence Unit kag Philippine Drug Enforcement Unit naton diri sa probinsya sa Iloilo matapos ini nga nadakpan ang iyang mga kautoran no utod yan no actually mga man ini natag man ini sa value individual kag regional ni siya no listed nga drug personality no diri sa Region 6 naging kilala niya ang iya nga utod ni nga si Sheila May Yu no 34 years old imagine mo babae tapos ang isa pagid ka utod naging kilala man kay Jose Maria Yu no 26 years old high value individual man ini kag provincial target listed man ini as per drug personality diri sa probinsya sang Iloilo. Upod dito nga nadakpan pagid ang isa pagid nila ka utod si Brian Yu no 29 anyos ang edad kag ang isa no nga babae nga 21 years old pa lang partner no si Angel Kate Alabaren. Si Alabaren naman niya taga barangay Ipil Balasan ni. So kita mo bata pa. Kung isipon mo ni tama pa ni kadako supposed to be ang iyang future. But because ngati nagbata pa nag-entra na sa bisyo nag-engage no sa illegal drug trade upod ang mga high value individual ni so nagkaladakpan ni sila actually dito sa Banwasang Lemery no sa gitalikdan nga September 1 mga around alas 12:24 sang kagahon no dito sa Banwasang Lemery kag during the follow-up, amo to nadakpan si Raul mga propasado alas 9 sang kagabiyon no sang September 1. So pakita lang ini partner no nga ang aton ni kapulisan way gid nagauntat, way gid nagadulog para sa pag-ayam, paglagas kay pagdakop no sa mga drug personality nga naga-exister diri sa aton sini nga probinsya no agud no ang aton diri nga mga pumuluyo mahataga naton sang isa ka malinong kag matawhay nga probinsya. Of course, ang isa gid naton diri kahandom sa probinsya naton upod ang aton diri nga provincial director ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo nga mataga naton maubra naton ang probinsya sa Iloilo nga mangin drug cleared province no kag of course kung ma-eliminate naton ang pagduging sa illegal nga droga diri sa probinsya sa Iloilo nagapabalo lang iniman nga mangin malinong kag matawhay ang aton nga probinsya kay we know nga epekto sang malain nga droga sa aton nga peace and order condition tama gid kadako so kung ma-eliminate naton mabuligan naton tanan-tanan nga mapapas ini madamok kita sang kabuhi nga masalbar no like ang muning mga nagkaladapan supposed to be may mga future pa ni sila
Kaso lang maskin pili nila ang amon ni siya nga klase ka bana sa ila kabuhi. So that is why nakuha man nila ang konsekwensya. And of course, tungod nga kadako sa volume nga nakuha ni sa ila, ekspektaron nila nga maga tinergid sila sa sulod sang prisuan partner. So amo na sa aton si mga pumuluyo no ginahimo ni sang inyong mga lookups sa pagpanguna sa aton sini nga provincial director nga ini preparation man nga sa during sang eleksyon no kay budlay nga daan kung eleksyon na may mga bangag dra or may mga adik kag isa nga mga rason nga mangin magamo ang aton sini nga barangay and sangguniang kabataan nga eleksyon. Kag ginabuhat gid naton ini no para nga ma-sustain naton ang aton sini nga probinsya nga mangin malinong siya, mangin produktibo. Kay bala mo partner no, kung malinong ang aton yung lugar no, stable ang aton na peace and order condition situation naton, naga-invite ini sa madamo-damo nga mga investor no nga magkapital magbutang diri sa ilang nga kwarta, magkapital sa negosyo. Kag kung madamo diri sa mga negosyo nga magatuhaw no nga magpatindog, nagapamatuod ano man ini no, pamatuod man ini nga madamo man sa opportunity nga sa trabaho nga mataga naton no, especially ang aton di nga mga professional sa mga graduates naton. Tikang kung madamo na diri kag diri pa lang sa probinsya naton sa syudad sang Iloilo, bastante nang obra kag hindi na kinanglan pa nga mag-abroad sa aton mga kauturan. Dako ini nga bintaha no, kay nga ibagid ya partner balaan kung upod mo ang imong pamilya no. Kay compare naton sa mga kauturan naton, although nga mambal naton manami man kung isang income kung ara ka sa abroad, but of course ang dako naman diri nga disbintays malayo ka sa pamilya mo, sa kabataan mo. Kag kung malayo ka, siyempre hindi mo man sila ma-guidean. Hindi mo bantayan mayo. Hindi mo mabantayan mayo. Kung siya may mga kabataan nagaliho-liho man, kung siya patimtar man, mabuyo man, kung sa peer pressure, may engagement sa bisyo sa barkada no. But of course kung tanan diri ma-provide na malang naton alin sa employment pakadto sa food supplies naton. So kita gid mismo nga mga Ilonggo ang mga diri no, mga benepisyo gid. So kinanglan lang gid naton sa aton nga kampanya diri ang pag-ubyon no, pag-upod naton, pag-operar, pagpartisipar naton kay kadamo sa mga programa actually nga ginapatuman sa aton nga gobyerno. Kinanglan lang gid naton nga buligan ini kay hindi man ang mga programa naton mangin successful kung hindi pagburuligan sang tanan. That is why nga padayon gid ang Iloilo Police Provincial Office, ang inyong mga Ilonggo Cops nga nagaapilar sa tanan-tanan naton nga pumuluyo. Buligan naton ang aton nga kapulisan, ang aton nga gobyerno sa kampanya naton kontra sa malaing nga droga, kontra kriminalidad kag kontra diri sa mga malaing nga elemento, especially sa mga insurgents. Yes, no, kag subong man no, sa speaking of illegal drugs no, sang tinilikdan sini nga sang last week sir, sang August 28 sang September 3 no, sang aton sini nga weekly operational accomplishment, sa accomplishment naton sa illegal sa kampanya naton no, intensified campaign naton against illegal drugs. Siyam sini ka mga persona no aton sini nga tigayon sini nga madakop kag standard drug price nga aton sini nga mga na recoveries is naglambot sa sobra 4 million sir no, 4,200,000 plus no, aton sini nga mga recovered sini nga illegal drugs kag naglambot sa 618 ka gramo sir nga aton nga natigayon sini nga confiscate kag ang siyam sini ka mga persona ang natigayon man nga maaresto no nga anom diri sa ila ang mga classified as high value individual kag tatlo naman is mga street level individual. Kag no sa ibalo sa aton sini nga mga pumuluyo halin sang January 1 tubtob September 1 may ara na kita sa 212 operation nga ginkandak no, kag may ara na nga nadakpan na nga 278 ka mga drug personality. So tanda naton 278 na ang mga drug personality kag natigayon naton nga ma-confiscate ang sobra 4 ka kilo nga illegal nga droga, especially ang shabu no, kag may ari na ini nga value actually more than more or less mga ara na sa mga 29 million pesos ang valor sang droga nga na-confiscate naton. So sa kung isipon naton nina pira pa lang ka bulan, so
8 months pa lang 8 months. amoy na nakadako ang aton sininga natigayon. Ano of course no ginabalikid naton ini ang successful nga mga operation naton especially sa kadakuon sang bulyong nga natigayon naton nga ma-recover. Kay of course no nga 4 ka kilo imagine mo pila naman ni ka utok ang madisgrasya o maguba no pila naman ni ka kaputuro ang maguba pila naman ni ka criminal of course no ang mahimo no of course ang pinagidi ka ginanugid naton is ang puturo sa aton sini nga mga kabataan no so imagine pila pa lang ka bulan amo na hindi kadako ang aton nga bulyong kag ini na tigayon man naton tungod sa pagbulig man kag operar man sa aton sini nga mga pumuluyo paagi sa pagpatag sang impormasyon sa aton sini nga mga kapulisan. Yes, no kay ang tanan ginambala ton na always nga ang mga tanan at tanan naton nga programa ilabi na gid no sa NDC Fight campaign naton against sa illegal drugs hindi mangin sa successful no without the support man sa aton sini nga komunidad no nga ultimo nga paghatag dira sa mga impormasyon sa inyo sini nga melocaps no sa aton sini nga mga kapulisan sa mga istasyon naton dira is dako na nakabulig no nga mangin successful ang tanan-tanan naton sini nga hiwat nga mga operational or mga gina-operasyon naton no nga nagakinanglan gid sa inyo sini nga dugang nga bulig kay kamo mismo dira nagakita sa mga individual dira or sa mga tawo dira nga naga-engage dira so amo na padayon naton nga improve na nga mangin close kita no kay aton sini mga hotline na naka-display man dira sa aton sini mga official Facebook pages sa mga kabanwanan nga pwede nyo gid dira text dira or matawagan ang mga PNP hotline dira no sa inyo tagsa sini ka mga banwa. Kago of course partner before kita magipadayon no ginatamyaw gid naton dira ngaton nga mga abyan no ngaton diri nga mga followers dira sa banwa sang Pabia no ngaton dira nga mga first multipliers ang aton dira nga Yuki Paco ang aton dira nga Guardians Brotherhood Incorporated ang aton nga RPGBI no nga nagasunod gid sa aton man nga programa sa bunga aga ang aton dira nga mga abyan sa RESCOM no Rescue Commission upod ang aton dira nga mga abyan nga mga religious leaders ang MAPI no may nga agagit sa inyo nga tanan. Yes, good morning man kay Mama Ren Rose Naisayo Guanson no nagalamtawid sa aton sining live sa Subongaga kag subong man si sa GM Katgis no good morning mandra sa Dingley Municipal Police Station kag subong man kay Sir Albert Noy Lorino no dira sa Banwasang Kalinog kag subong man kay Mama Chel Vargas no watching from Bulacan mayong aga lang sa mga taga Pilar Capiz. Thank you so much gid sa inyo sini nga pagmonitor sa aton sini nga programa Ilocos on Air diri sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM. Kag ginatabihan pa nato no ang aton dira nga sambayanan Defense Force no nga nagapamati man subong sa aton nga programa. Yes. Aton sini nga oras alas 10:53 na sa aga. Kasing lang sa aton sini nga no sir madamo pa tanin kita sa mga topiko man nga nakilira nga mga pagka-discuss naton. Kalasig sang oras no by the way sir ganap salamatan din nato ng aton nga mga partnered agencies and sponsors nato no sa aton sini nga proyekto no ang Project Hakos. Yes, kapag naman naton ang sunod nga batch ang Project Hakos so kung hatagan atensyon ang kabataan aton ubigdan kag suportahan. Yes, kag aton sini mga sponsors isa na dra ormin kaupo naton sa gyapon ang West Visayas State University Medical Center sa papanguna dra ni Dr. Dave Endela Hilito III. Sa ila sini mapisan man nga hospital administrator kay Dr. Bilen Gabo Carion. Of course, ang aton man nga provincial government, no, especially nga aton sini nga Provincial Social Worker Development Office sa pagpangunagid ni Ma'am Sara Barayoga kag ang aton dira nga very active mapisan nga focal person sang PWD si Miss Rara Ganson. Yes, kag subong man kaupon man aton mga local government unit no sa mga kabanwanan no nga aton sini nga nakadakan sang sini nga proyekto ang Banwasang Balasan kag subong man ang Banwasang Ahoy Iloilo. And of course ang aton partner no from Life Extension Philippines no ni Sir Jonathan Granada. Yes, no kagasubong man kaupon maton sa sing proyekto ng Robinsons Mall Pavia kag ang Lions Club kag subong man ang Golden Salakot Eagles Western Visayas Northern Iloilo. And of course no ginapasalamatan gid naton ang RLS Crescent Builders Incorporated ni Sir Rami Sotelo. Kag siyempre ang aton
aton sining officer sa Ladies Club, no? Sa pagpanguna sa ila sining president, no, si Dr. Jeanette Senieres, kag sa aton sining OLC advisor kay Mama Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Yes, no, the brainchild of Project Hakos. Oo, kag sa sining sa bantayan, no, sa masunod sining binulan kung sa di naman nga banwa kita magalunsar sa aton sining Project Hakos, kag Kaya na pasalamatan man aton partner, no, ang aton sining pag-PTD, no, especially ang aton chairman si Reverend Father Ricardo Inigo, ang Jr. pura paroko sang Banwa sang Ahoy. Yes, kag men kaupod man aton sa sining proyekto, ang proyekto soon, no, ang Sor Optimist International Iloilo. Yes, no, kay nag-pledge na ang aton nga mga SII nga magaupod sila sa aton nga programa sa Project Hakos. Yes. Aton sining oras alas 10:56 na saga. Maraming salamat, no, sa inyo sining pagupod sa aton sining programa kada Martes, no, alas 10 tubtob alas 11 na, no, ginano nakuha na nato ng time slot ni Ma'am. Alas 10 tubtob alas 11 na sa aga kada Martes, no. Bantayan nyo gidre sa Radio Ogyon page. By the way, partner, no, before kita mag-end sa aton nga program, gina may balubugid sa tanan nga mga himata, no, apyan gagi mga kakilala sang ni Diosdado Daras Daras Dayut, no, ang akon si actually utod din sa akon man nga Iloy, no, nga siyang ipagadulong na sa katapusan nga pawayan sa palabuton sini nga September 9 Sabado, no, alas 8 sa agang yang misa dira sa Catholic Church sa Banwa sang Tingli, no. So sa tanan nga wala pa maka bisita dito, no, pwede gid ka mo dito maka pamasyal kag maka palabot man sa inyo sining suporta sa especially sa mga ginbayaan sini ni Nonoy Jose. Thank you so much guys sa aton sining mga live viewers, no, sa subong agad diri sa aton sining programa Ilocaps on Air. Thank you so much guys sa inyo sining pagupod, no, sa 11th episode na naton, no, ay kaunsin na naton episode diri sa Radyo Ogyon DYS 106.7 FM. Kilita tayo naman kita next week, no, same time, same station, agad nga malang taong aton sining programa na nagabalita, no, sa mga impormasyon kag sa mga naganabo diri sa probinsya sang Iloilo. Labi na gid, no, sa mga hilikoton kag mga nahikot sang inyong mga Ilocaps diri sa aton sining probinsya. Maraming salamat sa inyo sining masubaybay man sa aton sining official Facebook page, ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Kaga siyempre nagpasalamat man kita sa opportunity, no, nga ginhatag sa local government unit sang Banwa sang Santa Barbara. Sabi na gid diri sa Radyo Ogyon, no, sa pagpanguna ni Sir Buboy Socaldito. Thank you so much, Ged. See you next week, no? Kami ang inyo mga Ilocap. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Kag ako naman ang inyong sininga Ilonggo Cup, Police Major Rolando Dayot Aranyo. Inyo, Masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmentenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air!